Aprobado man ang ginaduso mga resolusyon nga nagapanginbulahan kag nagadayaw sa sining mga Ilonggon naton nga atleta sa 2024 palarong pambansa sa Cebu. May ara kita sang 25 ka gold, 14 ka silver kag 16 ka bronze medals kag sa probinsya lang gid sang Iloilo 75 out of 138 ka medalya, no? So diri nakita nga posible patimaan bala ini nga ti mapag-on ayang suporta sang Iloilo Provincial Government kag posible makaganyat pagid ang ining insibo ang insentibo nga ila mabaton paagi sa imo nga gin-author nga Provincial Ordinance 2000-217. Yes, Berto, bilang ang ining ordinansa na implementa ni last year. Nakita man, nabatsagan man sa aton mga estudyante, mga athletes naton, no? Nga kung ano man ang support sa province sa ila, hindi lang during the tournament, pero dugang pagiging kung magdaog ka man sa regional kag sa palarong pamansa nato, may extra ka pabagkid na incentive para kada medalya nga makuha mo. No? So, may ara to last time, as I remember, may ara to isa ka ason athlete. Do halos good mil ang kuha niya, incentive. Pero not only for the athletes, pero mga trainers nila, may ara man, ang official, no, trainers nila, coaches, plus ilang guardian nila, no, gopod sila. So, yes, abo gin convert, no, gin paninguan ko gid ini. Actually, this is like extra incentive sa atong kabataan kiti bilang athlete man sudsan o nami gid man nga magdaog ka may ara ka man nga incentive, no? So kabay pa nga naka dugang man ini sa ila pag ang inganyo sa ila magdaog, no? Kag of course dugang man ini nga I'd also like to congratulate, no, hambog kitang Pilipinas na kung sa diin pareho lang ehemplo gid, no, si Carlos Yulo. Yes. Bago lang gid, no, last a few days ago na naging double gold medalist siya sa Olympic, no. Ang iya kita ninyo, no, hindi lang ang iya sa Congress hatag is about 3 million per medal, pero hindi lang ina, no. So kadamo-damo, I think he's almost getting more than 50 million of incentives. So not only him, pero we have I think we have 3 other medalists, no, or 2. So may ara kita medalist sa aton boxing, 2 pagid, plus siya, so 2 boxing ta daw, I think ta puro bronze sila. Yes. And and him, so abo ni makita yung kung paninga ka may ara man yung insentiba nga mahatag ang aton gobyerno sa inyo. So hopefully hopefully we get more Olympic medalists in the near future. Kag ti at least ining imo nga ginduso nga ordinansa nakahatag sang dugang inspirasyon sa ila kay sa sining nga mga pamaagi nga mabuligan sila sa Iloilo Provincial Government sa budget abi kon pundo, and then miara sang ordinansa nga naghatag sa insentibo ini nga mga bagay nagaapekto gid ini sa paminsaron kag balatyagon sang aton mga atleta nga mag-strive pagid hindi lang sila kalabot sa palaro kundi basi makaawas pagid sila sa sagwa sang pungsod bangod man sa ilang nga pagimakas kay ti lain gid nga nagabaton sila sang mga pagkilala kag magluwas sila may mga incentives pagid sila nga mabaton bangod sang ilang nga pagimakas para nga magdaog kag makadala sang medalya sa aton nga pungsod. Oo, yes, right. Actually bag-o lang, no, soon hindi lang ini palaro player naton na ginatagaan ta, pero ang mga batang Pinoy man, no, nga athletes naton ang nagdaog man sa ila halatagan ta soon, halatagan ni sila kay nadumduma ko bag-o lang man ako kaperma for those nga nagdaog mga medalista sa batang Pinoy. So advance congratulations, no, kagabay pang mahatag man soon, no, ang mga reward incentives naton sa mga athletes ta para nga magamit naman nila para sa sunod man katimpang nag-umpisa na nag-umpisa na ang pag-eskwela na naman. Ang school year has started already. No, so yes, amo ni ang mga suporta sa aton gobyerno.